This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginpirmahan ni Iloilo City Mayor Treñas ang Executive Order No. 8 nga nagamando sang class suspension sa Enero 21 Tubtob 23 tuig 2023. Sunod sa alkalde ang class suspension sa tanan nga level. Ang bangod sa dinagyang celebration sa syudad, naibaluan nga matapos ang 2 ka tuig nga pagselebrar sang dinagyang digitally. Bangod sang COVID-19 pandemic, ginbalik na ini sa face-to-face. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Naga-Bandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera